Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istoryas niyo sa buong tawag siya 24 Rue de l'Université for Men and Women. Iyan ni siya ni Yves Saint Laurent. Pwede pa lalaki, pwede pa babae, nami, kay para sa tanan. Kagtani tanan nga pahamot, amo na kung tulokon. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, mainit nga makahang nga makahoy na amo na siya kung simutan. Angay siya sa tugnaw nga panahon, ang temperatura nga para siya is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 to 21 degrees Celsius. Ano ang iya nga mga nota? Simple lang, isa lang kalinya sing mga nota ang sa sini nga pahamot. Ang mga nota ay sandalwood, dime, incense, kag cedar. Ang sandalwood, oriental na siya nga kahoy kung simutan. Kag ang dime naman niya, ng tsokolate na sa, no, nga may pagkamani kung simutan na. Tapos ang incense naman, gahatag siya nga pagkausok nga hamot. Kag ang cedar naman, ng mahumok kag makahoy na. Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may iban pa kamo nga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa susunod naman. Bye-bye!